sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Sugkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang Time! 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 7 na kita sa bulan sang Hunyo, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo an Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami tubtob las sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marigang panguna. Mga mainit nga mga balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita gikan sa patagsing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano pila-pila ka mga panguna nga mga balita ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga aton iyang diskusyonan. Iyak ka mga panguna nga mga balita aton iyang paghahatagan sang pagtamod subong sa riwat sining Martes naman yung edisyon sang aton iyang palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local. Subong iyang aga, Martes nga adlaw, ate, Bombo Anthony, oil price hike na naman kita. Basta gani kada Martes, no, te, amo ining pagbago, it's either mataas or manubo ang presyo sang aton iyang gasolina. And today, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, the oil price hike na naman. Sa presyo sang gatong, no? So iba doon naton karon ang sitwasyon kay effective 12 midnight. May mga gasoline stations nga nag-change na sang presyo. And mayara naman sang karon pala sa isaga. Imaginable, ang pagsaka sa diesel, 6 pesos and 55 centavos. Ang gasolina, 2 pesos and 70 centavos kada litro. Ang kerosene, 5 pesos and 45 centavos. Ay, parte. Ginubo-nubuan ka, pila, bawian ka naman saka, dawagi kita may mahimos niyaw. Kag subong man, sa ato niya mga kabombo, ti ang DILG, nag-aapilar iya sa transition team nga sundon kung ano ang napagkit sa memorandum circular agud nga mayara sang smooth transition
ang apelasyon sa incoming kag sa outgoing nga administration. Kag subong man sa ato nga mga kabombo sa dugang pang mga balita no nga ato iyang tutukan sa subong iyang aga hibalon naton. Te syempre proud ang syudad sang Himamaylan sa sining pagkuha sang corona sa Miss World no ni Gwendolyn Forniol nga taga Himamaylan City, Negros Occidental, Miss World Philippines. So siya ang magrepresentar sa Pilipinas. We had an interview kagabi sa kay Mayor Tongson no sang Himamaylan City, Negros Occidental. Dugang pa nga mga balita at tutukan naton iyang diskusyonan sa subong iyang agadriman sa aton iyang palatuntunan. Ibaloon naton no sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no. Balita pungsud non nga aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga hambal ganis ang transport sector hambal na lauma ng strike kon padayon ang big time oil price hike. Ang pinaka hindi makagwanta sa sa oil price hike although nga titanan may epekto man syempre number 1 ang transport sector kay direktabla nga everyday kapatugong ka gabiyahe ka yan ano na lang ginansyahon mo kag subong man sa mga kabombo nato nga CN ambassadors nag courtesy call kay President-elect Bongbong Marcos kag mayara sang low pressure no area posible magadala iya sang pag-ulan sa pila iya kabahin sang Luzon tanawon ta man ang epekto sa nasaton sa Visayas. Balita nagikan sa luwas sang pungsod no nagapaandam ang Russia sa US nga hindi maghatag da sang dugang nga mga kagamitan no or para ikakusog pagidiya sa Ukraine. Kay man sa invasion, 100 days na. Imaginable, ay pagyapon na tapos. No, ang invasion sang Russia sa Ukraine. Okay? Kag subong man sa NBA Finals. Ate, kabawi man gyap kahapon ang Warriors sa Game 2 sang NBA Finals matapos ginlampaso ang Boston Celtics sa score 107-88. Siyempre, sadyahan naman ang fans ng Warriors kasi sa first game daan, nagdaog ang Boston Celtics mo. The second game sila daog. Sadya man kahapon, no? Sa mga fans especially, itas bombo, padayon nato ang paghatag sa inyo dira sa nga update. Okay? Sige. So sa liwat, inita na ng ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga, drigid lamang sa Martes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So, sige, no? Sa mga kauturan naton, sa aton iya nga mga kabombo, no? Kamusta kamo dira? Sitwasyon diriya sa aton sa palibot sa syudad sa Bacolod kay Martes na naman kita nga adlaw, no? May trabaho, may mga opisina, sa mga utod naton yung mga remedyo general. So, padayon ang pagkayod subong yang aga. Ang sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton sa subong naman iyang adlaw no sa mga kabombo ta may nakita mga kauturan syempre naman nga adlaw ya kinanglan na mga remedyo general especially mga utod naton nga nagabaligya no tiam mo na mga nagabiyahe no kinahanglan subong iyang aga ti aga pa magmalatagap magbulugta so yung mga kasabayan naton every morning no, mga market vendors, taxi drivers, mga security guards nga gapulaw-pulaw, no? Mga utod naton iyang mga kapiyan, subong gabulukas, mga karinderya ho, aga pa. Or sa mga kaumhan, syempre gapainit-init na nischan, gaamat-amat na, kay 40 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Ang bagay nila, early bird catches the worm. So that is why nga aga pa magmalata, aga pa magbulutaw. Okay? Unahon tanan ay diskusyon, no? Oil price hike naman kita subong iyang adlaw no sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo subong June 7 no subong June 7 no saka na naman ang presyo tanan nani sang duha ka sulod sa sulod sang duha ka semana
sa aton iya nga mga kabombo, sulod sa duwa ka semana nagamake siya nga masaka subong abing gasolina tapos naog ang diesel, amo na siya bala. But sa mga kauturan naton, subong niya tanan gidya Bombo Anthony nagsalaka gid amo ning ginatawag nga big time na naman nga oil price hike. Why gidya ka pahuway bag ko na gani kung magnubo ni sila tag maximum abi 2 pesos pero kung magsaka sus tag 6 pesos, 8 pesos, 12 pesos so lugi gid, no? So kahapon ati kalabanan naghingagaw man para tughong, no? Kung may inog patughong ka, kung way kay inog patugong abi ati amo nang ginahambal nga kabudlay gid dyan, no? Sang sitwasyon kada Martes ati naga oil price hike or may mga iba niya daw, but sa kada semana kada Martes gid ina ang regular na nga kung ma-oil price hike or magnubo ang presyo iya mga kabinansang gatong. Ay, amo nang ginahambal naton nga tinano na lang ni sa mga utod naton nga mga drivers, so ang transport sector naghambal na nga daan posible nga magpatigayon sang ila siniya nga hublag protesta. Kun padayon ini ang dalagko nga pagdugang sa presyo sang produktong petrolyo. Okay, amo naman ni ang pagpahayag sang Piston President nga si Modi Floranda nga hindi na why na bala hustisya ang mga ginapatuman nga kada semana nga oil price adjustments bangod pila ka bulan naman ang stock sa mga oil players sa mo paginang ginakwasyon ngati dapat may may mga inventory dira kay pilakbulan ng inyong stock paghabyog to sa world market nga mataas ang presyo ginagapamintaha man kamudriyas dalom. Amo na ang masubo gid, no, sa mga kauturan naton. So imaginable ang pagsaka sang presyo sang gatong, ang gasolina 2 pesos 70 centavos per liter, ang diesel hindi magwanta 6 pesos pag inyo dati sa bulletin board, sa board subong sang presyo sa gasoline station tag 80 naman niya yung diesel, 6 pesos and 55 centavos per liter. Pwerte, no? Ano na lang ning sitwasyon. Tihibaloon naton sitwasyon naton riya sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! So, Bombo Ann. Yes. Live kita dere sa northbound Ceres Terminal. Dinayon sa mga ginamtangan, no, sang mautod ta nga nagabiyahe sang jeep, sang taxi, kag sang tricycle, babaan. So makita ta dara nga yung medyo mahawan diya sa likod ko, but naka-parking lang niya ang mga salakyan nila, just like the riding taxi do kalaban nasang parking, no, halin gid sa pagsulod bala sa or kung entrance sa mga salakyan, no, or kung Ceres bus at ito ang last nga pila sang taxi kag hasta ba diho sa nagid, no, kag babuan may ara na sa mga jeep nga nagwa kag hindi siya galing puno pa, no, kay tungod nga katemprano pa man sa oras ang kaagahon. So ang tiyempo ta medyo matugnaw kagaling nagulan sang kagina pa, no, sang earlier pagid amo na siguro ang nga medyo datay ang pasahero sa amo ni nga oras nga managala 5 na kaga pamuan ang aton sa mga taxi driver, no, may uniform na sila, no, puros ni pula ang ilas sige nga nasuksok kapag ding iba, no, sila, nagatulog ang iban, nagawala itong reaksyon na gidagay, nabahin naman sa pagsaka, no, sa gasolina, samtang mawaan nga hulat kita, no, sa iban tang mga utod, magwa, di kayo usually, magkatata dari pambuan, gagwa na sila dayon, no, gapakita man sa aton.
So, babaan ang aton sa ning gasolina, ang pagsaka sa ning June 7, 2022. Sa diesel, bao tuman man kalako babaan, 6 pesos and 55 centavos ang increase per liter. Oh, ito ang presyo to sa isa ka gasolinahan na kuhaan ta sa litrato babaan na nasa 80 pesos bao kasakit man. Dason, ang gasolina, kung gasoline, sa pag-increase, no, 2 pesos and 70 centavos. Samtang ang kerosene, 5 pesos and 45 centavos per liter ang increase. So, masakit-sakit ini yung buwan sa bahay naman niya sa mga drivers no, sa diesel. No? Kay kadako gid sa pagsaka, ay ligad mga 70 plus, subong 80 plus na. Ako baan, masidason semana, mag-imo siya sa 90, no? Wala taman mo ba nga na pangayo, pero kay tungod nga ang aton sa nibalang ekonomiya, do kay posible na subong magnubo bumuan, pero wala man taga kadulaan sa paglaom, no? Nga manubo ini siya sa dason nga mga semana, labi na gid sa pagpungko sa bag-o nga administrasyon, no? Under kay President-elect BBM Bambaan. So, ari Bambaan, ang kilala tanong taxi driver ka, tay. Si tatay, ano pangalan tag itay? Delphin Ronquillo. Delphin Santilla? Delphin lang ako. Delphin Ronquillo. Oo. So, si tatay Delphin, nalagi tay. Okay. So, kapunta, no, si Bambaan sa piyakling niya, si Bambogay. So, may aga, lima tay? Oo. Kamusta ang inyo dari pagbiyahe? After pila ka weeks nga, okon months, di nga, Pangusta ang sinyo? Magamunding trip namon, patas-patas lang kung may balik. Patas-patas lang ang dagan. Sa gatong. Taxi driver ka tayo, no? Patas lang. Oh. Yes. So kung may balik ka gani, nga alin ka may balik ka, may daog ka to. Kung dire ka lang nga magdagan ka man balik, huwag gid na. Patas lang na. Patas si gatong. Babaan? Si Bambaan, according ka na tayo Delphine, patas lang nga to. Hindi tayo, 80 na ang diesel. Diesel, no? Gamit, ano? Gasolina. Oo. Ang aton sining pagbantay man sa presyo sa gasolina, do wala gid nagnubo gid, no? Example, magnubo 6 pesos, nagtaas pag 6 pesos. Ang saan mo gini magdubo no? Huwag gini klaro magdubo. Saan mo gini magdubo ang gasolina gatong? Saan mo gini magdubo ang gatong? Huwag gid klaro. Wala gid klaro. Ang imo nga pagbiyahe-biyahe pila na ni katuig? Dugay na nining bensin ko niya sa bro. Kanyos wala ka gid naggahalin, ako nag sideline na sang ipan. Taxi lang. May mga kabataan na tay. Yari tayo, may ara sang mga nagagwa bala nga mga istorya nga posible mapatigayon naman sa transport strike. Atom naman ta, wala ka mo nag-upod sa transport strike ligad nga bulan sang March, sige nga tuig. Mga gaupod balakit ako may ara. Gaupod eh. Gaupod ka? Galing kayo kung strike na kung gabiyahe ka, hindi ka magyapong kakuha kung gabiyahe ka nang gabiyahe ka kikipigado man. Hindi mawalaan kung maupod ka. Oo. Are, mabuan sa tatay Delphine sa taxi driver, no? Kagati ang iya sila nga hambal. Wala klaro. Wala klaro. Paano ang biyahe ni Sir mag-amuning sitwasyon? Tinakatughong na siya? Nakatughong na, sir. Well, karon pa ni makatughong oro. Makabiyahe pa ni pila ka balik-balik ang taxi ta. Sobra oro, gamay kayo mga 300 oro. 300 ka? Alin kagapon. Ang kagapon. Alin kagapon nga biyahe. 300 lang sobra. Ang kita. 300 lang ang sobra tanan. 300 ang sobra, ti mapaigo sa... Makaigo man tayo. Ito lang kayo mula kayo ang gasolina pati ka mahal. Paano mo ni ginahimo nga bisan na mo lang na ang kita makaraos o kung makatibawas man ta? Budget lang gidi. Budget lang gidi. Okay, pambuan, budgeting na style para nga hindi mata-matamaan. Pero kay asasan no? Ano panawagan na tayo? Tawagan mo? Panawagan ta nga para panubuan mo nila?
Nawagan, ako lang panabuan yung gasolina niya. Importante na panabuan git. May mga manabaton man ni sir, si sir nga mga ayuda, Bombo Grace? May mga ayuda ka man tayo nga nabato na. Gawin pa man yung Wala pa man. Wala ligag yung mga binulag. Wala kayo. Wala. Mabuan, Taxi wala. driver sila, no? Yes, mabuan. Taxi driver? Yes, taxi driver sa Tatay Kaya na si Delphine Sir for 25 ka- years, mabuan. Tuig nga taxi driver? 25 years si tatay na taxi driver, Sa mabuan. 25 years, somehow, Agwanta lang, biyahe lang biyahe. Agwanta lang ko no, mabuan, biyahe lang biyahe. Ang mga kabataan, tayo palagay kabilog liwat? Lima lang. 5, nakatapos na. Iban may katapos niya. Gabon. Pero mag-aulubra na sila. Yung mga pamilya naman. May apo ka na tayo. Oo. Then, Aryo, bagoton nga administrasyon sa June 30. Oo, June 30. Bago na natin nga administrasyon diri sa Pilipinas, si bago nga presidente. Ano man ang mambal mo, nabahin man niya sa mga drivers, no? Bilang isa ka driver, no? Taxi driver tayo, para nga mabuhin-buhinan man inyong pag-suffer nga pataas ang gasolina. Importante na, panabuan din yung gatong. Ang importante na manubugin ang gatong. Manubugin siya. Oo. Sa mga pa na lang, palintan na, okay na. 25 years ago, pilang presyo sang gatong madumduman ni sir? Tay, 25 years ago, tay, no? Pila ang presyo sa gatong kumadumduman mo? 15. 15? 15. Kalayo mo mo, answer presyo subong sa 25 years ago, agabiyahe sa tatay, taxi driver, Japon, no? Oo. Muna, mabuan. Seryo, di kay ang aton sa ning status bala sa COVID-19, ang alert level status ta, naghalog na. Wala na sang curfew. Nakabawi man. Isa sa gabi ning katupa mo lang niya. Galing tiyaga ka lang. Pulaw-pulaw gid. Pero kung i-compare ta sang may curfew bala tay, kaga subong wala. Kamusta ang kita? Okay ang may curfew nga isang tao galabaw gid. Basta may curfew. Doon na gano man, na mag-an man gamay. Okay gid basta may curfew. Oo. Ay para nga mabalanse man tayo, no? Nasaka ang presyo sang inyo sa ning krudo ngayon nagamit naman sa pagbiyahe-biyahe. Maano na siya mabalanse kung damo mga pasahero kay wala naman curfew. Mga pila man kita mo sa adlaw-adlaw tayo? Isa may 500, 400. Nalasan ako doon tat biyahe. Pero bagay kayo sa alas 6 untat na. Nasa suntat ka na, sang gabi, amo nagali. Oo. Mabalik ka naman sa pagkakagahon. Boss naman. Oo. Din kagapuli tay. Tangob. Talaga tangob. Mamaan. Grabe man, no? Anhon ta ni Abi. Karon mga pareho na yung sitwasyon. Bombo Grace, antes na magpuli, tughong naman na. Antes man puli, tayo matughong ka naman. Ito kung subong yapon. Kuha ko yung driver mo. Bulos naman siya ka driver. Ulian mo din gatong. Ulian mo gid katong. Tagpila ka litro ginauli. Tagpila man tayo kalitrong ginauli mo tayo. Sa kaon na gid ulian mo gid nga magdrakutob sa gids uli mo gid. Gina puno mo gina. Wala man no, kasi syempre kagasto man bomboan. Taon mo. So pila ka litro? Pila ka litro man tayo? Mga dugang pa ka litro, mga anong ka litro ko. Anom. Pag mag-dry. 500. Oo, bomboan. Sobra mo. Oo. Pero ay. Uy, sobra. Wala eh. Oo, man. Anhon ta ni Abi. Sige lang. May ano ka tayo, ano ang paglaom mo ni tayo, kadako man sa paglaom mo, nga manubo ni ang gasolina. Kung makapungko si Bungbong basi mga nabo. Oo, ang krudo. Okay. Oo. Ang imo tayo nga ginboto, nagdaog man? Oo. Okay. Oo. Amo lang nami, no? Kaya nagdaog. Tiga hope ka gid nga makabulig sila sa imo. Oo. Amo na. Trust lang tayo babambuan, no? According kay Tatay Delphine sa pamuno naman sa bagong administrasyon.
Kaya mo ni masubo gid ya mo. Mayo lang kung makapauli ka sang 300, no? Yes. Yes, bambuan. Di aton gani nga kita man sa iba natong utod. Di man daw sa 300 sila bambuan nagabiyahe. Amo na ang ilang kita subong, no? Man katon tabing iban, no? Nabahay naman niya bisa jeep bambuan. Kaysa pa lang ding jeep nga naga-parking, no? Nakakadaw tayo sa jeep nga naga-parking tayo. Oo. Atunto ko ano ba ang jeepney driver kinaligan nagpatigayon sa strike mo. Oh, tun mangkoton ko nag-upod ni si Sir Delangged. Salamat kita tayo Delphin pang pido gani. Delphin gid. Delphin gid. Ah, prido ta ba sabi? Ronquillo nga lang. Hotelia? Ronquillo. Ah, Ronquillo. Oo, Ronquillo. Delphin Ronquillo. Bambuan. Si Delphin Ronquillo, isa ka taxi driver. Thank you kitay. Bambuan. Makatota diri sa driver sang jeep. Aton nga sakit kuhaan. pagid kay 2 pesos and 70 centavos sa gasolina amo nang ginatugyan sa most like mga taxi, no? Ti Yes. sa jeep pagid jati kun diesel Oo. gid, no? Yan. Sa 6 pesos and ay Diyos ko kataas. Morning, sir. Okay. Nari si sir. Ano pangalan tagay, sir? Francis Sir Francis. Anong prido to, sir? Gargaritano. Gargaritano? Okay. Sir Francis, kaupod ta si Bambuan, ha? Aton siningay kamustahon ang kabuhi sa driver after pila ka months or after sang pagkatapos sa transport strike. Tisubong, sir. Kamusta ang biyahe? Pati nagkadto lang sa kwan. Krudo. Tapos mo. Oo. Nung gua sini kati nakatugong pa ni barato ang tanan mo nga kita. Yung bakal ba na krudo, yung pambatyagan subong. Buwas pa na iya. Yari 6 pesos ang saka. Tayo sa diesel. Ang krudo ko 2,000. Wala na. 500. Langgid. Alin pa na sang aga nga biyahe ha. Amo ni oras ha. Hasta alas 9. At kanay na ni. Isa kakapiko na kami gani sa pasayro. San upang magira. Ahay. Gusto namon gira na lang para tabla-tabla mga muday pa ta. Hindi po. Mabuan. Si Sir Francis do de Calibato. Bunggo mo ng salakyan mo. Oo. Dunupit ko na gid siya. Oo. Yes, mabuan. Tari tay, mayara ko nung ginaluto nga ma-transport strike. Tay mapod ka. At baka upod ka gid eh. Hindi ka nakaupod ka to sa March. Oo, yun nagupod ko eh. Oo. Grabe man to inyo nga pakigbaka man, pakigbato man. Ay man to nagsaka. Anong ginaplano ni subong sang mga grupo sang naga-drive wala sa jeep? Pangayo namon kag ginapangamuyo gira. Gira gid ko na bumbuan. Nga magira. Oo. Nga magira gid tay ha. At iway naman tsansa ang mga kwan nauyatan man ta sa mga dagko mo. Kung ni klawmid na lang. May mataan man sila. Hindi Hindi mo mas tay. tayo gira kundi tabla. May sitigado kag kwan. Pila mga kabataan na tay. Dua. Akon ganiya sawa ko maestra. Master teacher. Pero gaantos pa ko di akon pa ni di pasahe. Iya jeep. Ako mo ni tay jeep. Oo. Ti, Gabatyag gani ko. Ano? Aga pa daw may blood na ko. Iso lang tayo. Ayan, di tayo pa blood kay headline na. May mga ayudas lang Gira na lang. baton? Oo. May mga ayuda kita tayo na baton. Wala. Way man na kadtum na gyapon sa bulsa sang operator. Pero hindi ko ya way ko nagkuha gid kay kadamo proseso sa gobyerno. Nababaan ang asawa ni Tatay Francis, maestra. Bisan siya gani, gantos Japon, how much more ang mga utod. Tanga, amo lang nang ginakwaan, bala, sa pagpangabuhi. First mo ni nga biyahe. Oh, first trip pa lang ni. Nakapila ka man ka trip sa Kadlaw. Ang ka-walo. Dili ka gid-permit sa terminal, northbound. Oh. Nababaan, ang iya sa nga ruta ni Tatay Francis, Bata Libertad. Ti iya ginagani kay operator siya. Muyo ta nga magira. Hindi ta lang pagpamuyo ng gira kay apektado kita karon Oo. Tay magira, ano giniguro? Mamalakpak ta. Mamalakpak. Ugtas kasi Tatay Francis Bamuan. Ari ang Tatay, sakto ta lang kinabudlayan ta, gusto ta lang ihatag sa gasolina. mga pila ka man tay katuig nga naga-drive.
Mga isa pa lang katuig. Ay, sa palang katuig. Oo. Pila imo, jeep? Isa lang ni. Sa una, may driver ka gito. Wala ko driver. Halin lang sang pandemic, naungot ko di. May tracking man ko. May mga tubo man ko. Oh. Inkuan ko gid ni kung ano gid ang sistema sini, pero ara ipit man gyapon. Sa mga papilis, kag sa mga kuan sang LTFRB, LTO. Dito wala ka binghal. Wala binghalanay likod bala. Way man na yan, kadtong slakyan to nga ginakuan sa LTO, tum nas likod dapog sang may mga kuan. Sandiin lang, skapian, restroke na. Okay. Tay, subong ang aton nga quarantine status o kung alert status, di wala na ta, no? May level 1 lang ta, level 1 diri sa syudad sa Bacolod. Kag wala ta curfew. Di, kamusta ang kita? Man tayo nakabulig, man bisan saka, Japon, o kung taas ang presyo. Kapoy doy kamangana na. Magana, bisan wala na curfew. Way ka na kwarta, doy bunggo mo ng slakyan. Kaano kay sir ka, ano na gani? Oo. Nandulaan na mo pasensya, pero tayo may ano ka man, klase nga tao, pasensyoso ka man tan. Oo halin man ta sa kwan. Man mo relax lang Hindi tayo maggira, Ako niya, matabo. pinay na batyagan. Alin pag kung garkila pagid ko. Gapinsar ko kung ano ang guwa ko. Akong sa bagay, bakas man ko. Compare na nawamuan kung ikaw big arkila, nakagula kaya arkila imo gid jeep, perdi ka gid, no? How much more kung arkila ka sakit-sakit na gid bala sa Blatchagon sa atong mga drivers. Yakat mo lang to, ngimo ya puli 500. Sa una tay, sang wala pa nagsaka ang presyo sang aton sining crudo, no? Kamusta man ang kita? Okay gid tani galing sa to naman pandemic man. Way man pasayro, nubo man krudo. Antos Do wala ka mo tiyempo, no? Do karong timing gid. Pa na lang ni ning daw gibato ka nga wala kun kwan armas. Ari, do kadalam gid hugot ni tatay mamuan. Amo gani man. Pero hindi tayo maggira, Bombo Grace, kay hindi ya pag Hindi tayo maggira. Hindi namin gid magira. Masuluan Tatay Francis, siguro nadala lang isang kainit. Pero maislan man isang karon good vibes, no? Itay ang ato mga kabataan pilagay, duwa ka na pilog, no? Duwa ka pilog mga batanta, tapos na sa pagspila. Wala man ko sinuptan. Tapos Tatay Francis, sumuan, duwa ka mga kabataan, kag ang iyang asawa, saka public school teacher tay. Oo, public. Taga diin ka mo tay. Puntibidra. Puntibidra. Di may ginatinrala ka mo sa Bacolod. Slakyan lang ko katulog. Mapuli ka dadlaw. Kasi naman. Diay, kapoy na kay ti. Lampos bugid lawas mo diay. Pamaan, taga Puntibidra, galiya si Tatay Francis. Sa slakyan na gid siya katulog. Oo, nasa lakyan mabuan. To, pasahero, ano pa lang duha, no? Duha pa lang. So, amo nang ginatawag nga ti baka-baka gid Bombo Grace, no? Ti iban madala na lang gid sa kainit nila mag-amos na, pero amo na lang ginambal Bombo Grace, hindi tanan ipaagi ta sa mga bayulente nga pamagi. Why gid ka pangamuyo gira maski ano magklanabo tanawab lang Ukraine. 100 days na, wag yapon sulbar sitwasyon. Yes, ang magiging bambuan, kay tungod nga natapunan na, no? Ang aton sa mga tigipusoon, balay special no? Mga katawhan, no? Nga, amo na, no? Magpadala na lang sa akig, kay tungod nga dulaan na sang pasensya, kagin natulok, bala, ando wala naman sa pakatuan nga maayo. Amo na, gera na lang. Kasi Tatay Francis, isa sa mga jeepney drivers, tabamuan, nagsubong nga gagaugtas na, no, sa padayon nga pagsaka gakadalas ang iyang emosyon, Bombo Grace. Kasi gagaugtas siya, saka naman ang presyo sa gatong, no? Ang ilan ginatugong diesel nga daan ang diesel ang saka 6 pesos and 55 centavos, no? Pero iba nato yung mga kauturan ho nagare-react naman na ikaw lang tuya gira hindi kami pagdalahiga. Hindi tapos mapunggan aton bala nga mga emosyon. Yes, emosyon. Amo na makampal kita. Tay Francis, thank you kita.
So bambuan, no, duwa gid na ko atas ang reaksyon, no, regarding sa ining pagsaka sang presyo sang krudo kag amo man no, base bala matabo naman ang transport strike sa Tate Francis na nagupod ligad, di magaupod naman sa kuno kung may ara pagid sang patigayonon nga transport strike diri sa syudad sa Bacolod. Oo. So, maski ano matabo, Bombo Grace, hindi kita yung mangutos parang nablang ang tanan nga mga bagay may kasulbaran. Do kapilikon man ituod nga po ano na lang ning saka sang presyo sang katong. Pero hindi ta ipangamuyo ang mga hindi bla maayo nga mga bagay, Bombo Grace. Yes, sakto gid bambuan. Pero bambuan kinahanglan ta man no magpagwa sang yubon ota. At hindi ta pagimuon no, mas stay kita Japon sa ginatawag bala nga kalinong man sa tagipusoon kay base ikaw man mismo bala makahalit sa imo nga self dulong sa imo sa mas malala pagid nga sitwasyon. Gani man. Oo. Careful what you ask for. Hindi paghatag ang isang Diyos kung hindi ta masarangan. Gapati ka na sambal ni Sir Tide, Bombo Grace. Yes, bambuan, no. Kay tanan-tanan may mga solusyon kag di kundi man paghihatag subong bambuan, God will provide no as always. Yung mga tricycle drivers gani ho, tanawa bla. Bato gyapon biyahe gyapon kay way tamay way gid tamay mahimo ni kung amo gid ni permi ni Bombo Grace. Yes, bambuan, bato ta yan. Pero pag bato ta bambuan, sa insakto lang. Yes. Hindi man bala mag-cause ang worst pagid nga sitwasyon. Especially, bambuan, tanan-tanan kita ya, ga iman sa kayuhan sa tanan, why not nga i-aim ta na paagi man sa malinong nga paagi. Gani, no? Amo na ang pinaka-importante. Kung transport strike, ti anhon mo kay amo na nahilisugtan sang tanan ila na sa mga drivers ya kay hindi mo man na sila mabasol basta wala lang violence nga ginatawag muna ang pinaka-importante. Yes, bambuan kay kung may violence na basing marimalasok pa ang imo sining nga objective or main objective bambuan nga panubo ang presyo no, example panubo ang presyo pero ikaw create ang violence no, posible pa nga mapreso ikaw kung makahalit sa iban mga upod bambuan amo na ang masakit-sakit kay do hindi ka na naguro kabawi. Damo ga react sang hambal ni Sir nga magyera no. Because why pasensya lang gid bala kaaga pa ta. Gani man. Why nato na ginapangamuyo no sa mga kauturan naton. Siguro nadala lang to si Sir sa iyang emosyon, sa iyang balatsago nagapangutos na siya. Hambal ni suluha kung gusto mo magyera upod gato kay Putin. Prangka man kay Sir Bambuan. Kalaban na sa aton, no? Mga Pilipino, ka-prangka sa aton. Pero syempre, Bambuan, nga panamdamtaman bala. Ay, ginambal ko man taman. Wala ko kapugong haw. Ito nagipapunggan kay ang mga drivers na may ginahugutan man bala Bambuan. Yes, pareho sa iya, no? Although ganit, public school teacher iya, asawa mo na. Pero still, gagwantas pangabuhi, gabiyahe, mahalin sa Pontevedra, dre nagastulog slakyan niya sa Bacolod, mamos na bla, tapos mabuhi, mapauli lang every week. So, kabudlay man to sa sitwasyon niya. That is why nga, medyo na init na lang gid ang ulo ya, no? Pero, siyempre, hindi na iyang rason, no? Kinanglan, maintain ta sa gyapon ang composure, pwede gid taya kumbaga pautwas mo pinagi sa pag-join sa transport strike, why gid na iya problema, basta why lang violence No to violence sa diri Bambuan kay we are aiming for the betterment no sa tanan. Kag kung di kay betterment for the best bala or sa pinaka the best no para man nga malipay man ta Bambuan kay tungod nga grabe na nagyan ta may pandemic, may pagtaas ang mga presyo. So kabay pa no nga aton gid pamisaron aton nga himuon no parang mais bala
ang tawag nga pain sa tagapasuon, kag pain sa bulsa. Oo, hindi na bala manami nga ti pareho na mahambal mo nga ibunggo mo imuslak yan, no? Tiban, tigabal, hindi na ko na magsakaya kay mas ibunggo yan karon tandaan. Ahay. Oo, tayo may ramang kayo nga si Sir Bala Francis Magina, tas pa sa pasahero. Hindi tapag sugataon sang kalayo, ang kalayo nga daan. Mga gano kita. Kalma. Sige, kalmahan ta. Anyway, Bombo Grace, okay man ang tiyempo, kakulo kalma man subong? Ayun, buwan sa bahin din no, sa Ceres o northbound Ceres Terminal sa punta sa pabukid na balang area, medyo magulugal. Wala, pagkikagalaw. Pero pag abot naman sa punta, kakadula man, klaro man ang kalangitan. Dari naman sa likod ko, no, pabaybay, pambuan, gagalom. Lapad ang galom. Lapad ang galom, so may tendency siyang mag-ulan. Bombo Grace? Yes, Bomboan, may tendency nga mag-ulan. Kasi nga aga-abi. O kasi nga adlaw. Kay kagina, no? Nag-ulan. Ay lang gani, Bomboan. Kay dola man kita minagyan nga baha, especially dira sa puro Carvic nga permigid ginabaha. Okay, sige. Pero mga drivers, tabla, manotice naton Bombo Grace, no, ahay. Despite sinita nando, wala, duway naman sila nag-shift sa iba niya nga mga trabaho. So, ara gyapon, still gabugtaw gyapon, kaagahon pa, dira sa terminal, ara da, naka-standby na? Yes, Bomboan. Kay kanina pag-abot mong igasang mga taxi drivers, no? Ibang sila sulong salakyan. Indutay diya ang jeep, no? Subong tayo isa lang ang parking dire, gawala sa pasahero, ang ruta shopping northbound terminal naman Bomboan. Inaya Bata Libertad sa Francis. Sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan. Lagi ito dire sa northbound Ceres Terminal. Ini si Bombo Grace din lubatang nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige, no? So sa aton yang mga kauturan kag sa aton yang mga kabombo. Amo nang ginambal nga siguro mga utod naton yung mga drivers bala, no? Do ka pilikon man tuod kay inchindi kita bla kung ano ka budlay ang nabatyagan, no, sa sitwasyon subong ati malas lang taas naman presyo sang gatong, especially today di bla 6 pesos and 55 centavos per liter ang ginsaka gideya sa presyo sang diesel. Imaginabla di sa board 80 pesos na ya sa mga magpatughong ka per liter subong, and ang gasolina sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, 2 pesos and 70 centavos. So imagine, so that is why iba naton yung mautod yung mga drivers, di syempre gaakig ni gidya kayo, na ano man niya nga ang aton yung sitwasyon man, no? Do ka helpless na gid bala, nga anong imuon sa mga drivers ta, especially hindi man ni sila pwede ka dala sang drum kag patugungan para nga may reserve kami yawa, no? Di okay lang niya kung may ibakal ka bala, pero iniya, mautod dato nga mga drivers, mabiyahe, pagka after biyahe, amuna pagtughong, then the following day naman, hindi kayo dyan katingob, bala, tughong. No, that is why iban daw. Uy, matuya kapugong si Sir, sang iya nga nahambal nga magyera, pero hindi na iyang solusyon. Of course, no, sa aton niya mga panimuot, hindi na iya pwede nga gina-wish mong mga, hindi iya maayo nga mga bagay. Oh, that's why iba nato yung mga kauturan, hindi mo man mabasol sila nga may mga reactions lang nga doon init, man sila kay nga mahambal gito yung si Sir nga magira saya, or mahambal siya nga ibunggo yung iya sa lakyan. Siguro, tiya mo magidla siya maghambal, pero tidak ka depende na sa ano abi, no, sa pamatasan sa isa man katawo. Although ay taman siya ginahusgahan, but basing on sa iya ginapahambal, tido hindi amo, no, hindi kita ya magira, maski ano pamatabo, maski ano takaakig, because in check ko na, no, may mga sa kada problema, may mga solusyon gid na niya. Hindi kita mag-speak bla ill bla kung ano dira, no, kay hindi gid siya makapaayo. Pero kung dihado ka sa subong bla, especially sa mga drivers naton, that's why iban nga mga drivers, especially national, no, ang piston nagahambal ang ila presidente nga hindi na ni gid siya, why na gid niya hustisya, no?
ang pagpatuman sang sining every week na lang nga pag-change ang presyo. Kung magnubo ganing presyo, do haloson magnubo. Pero kung magtaas, sus, pwerte man niya kataas. Mag-adjust balas ang presyo sa kada simana. Ang ginahambal, especially yung ginatamay diri sang mga drivers, ni man blang mga oil companies, blang kung sa aton lang, blang, ito ka mga, do ka makahambal ka ganyan, ito ka wala, ganyan, huya nga do ka. Kabalan naman nga, sa pagkamatuod, may mga stock na sila. Tapos kung ano tong habyog sa world market, mambalbi mataas, pataas man sila, do ka pamintaha bala, kailinit man gid, no? Pamintaha bala sa sitwasyon. So, tiyan mo na, ang mga drivers, gambal, do halason ka makapauli 300, makalimpyo ka 200, ti bakal mo sudan, bakal mo bugas, ay why na? Ti paano naman? Amo na. So, that is why nga ilan ti pwede sila nga maka-transport strike. So, dira, sa mga drivers naton, hindi lang tayo mag-wish kung ano ng mga kalainan, bla. Pero, pwede gidya ka, kung mag-join sa transport strike, diretso mo na iya. Because para sa imo ya, inustisya, tituod man gid inustisya, why nagid siya? Grabe. Halin sang towards the end of 2021, hasta pagsugod sang 2022, sa mga kabombo naton, puwerte. Saka lang gid siya. Kung magnubo man pipila lang, pero ang pagsaka sang presyo sang gatong, hindi gid siya maagwanta. No? Ang adjustment sina, kung tan-awon mo, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo. So that is why kung mag-transport strike maning mga utod naton nga mga drivers at iila niya diretsyo ya, no? Pero iba niya hay ano man bla, ang iba niya makambal na lang gid sila yang ati, sige na lang kay ti pareho na mag-strike kami, why man kami gyapon kita. Do amo na lang gid bala sina sa sitwasyon, which is nga hindi lang man kita yang naga-suffer, worldwide ni siya. Sa iban nga mga countries, ang difference lang niya, iban niya nga countries nagasugod niya sa pag-address bala sa excise tax, mayara na sila suspension sa excise tax. Kaya mo pag ginang nagapadako, kaya syempre ipatong mo diraya, di kundi madrekta naman sa mga sa presyo, ti amo na madugang ang presyo. Pero kung ang gobyerno naton amo gid ni tani ya nga supposedly na-address sang outgoing nga administration. Although kita ya why man kita ya totally nagapakamalaot, pero ka-foul bala sang ato balang gambal nga ti maayuda ka lang 500 pesos amo ni, why not nga for the meantime i-suspend mo ana yung excise tax, ti wala na napatuman sa outgoing administration, and we're hoping sa incoming administration ni Bongbong Marcos or ni President-elect Bongbong Marcos, no, he mangin brave enough bla nga ti i-suspend ta na yung excise tax, kay ti kumbaga amo nang pinakasolusyon subong not ni si syempre ang taxes bala amo ba nang nagabuhi man nga mapadulong na sa mga projects para sa mga programs, we do understand that. Pero ang gatong, no, direkta na nga maka-epekto sa aton ang presyo kung sige saka, kaya may domino effect na sa hindi lang sa mga drivers naton, sa mga nagapanguna nga mga balaklon. So that is why ang pinaka-solusyon dira nga nakitaan, suspend mo anay for the meantime ang excise tax while reviewing sang inutil nga oil deregulation law, no? Kaya kung why na kung regulated na, hindi na makabasta-basta pakasaka ang mga oil companies, ya? Kaya tisla kapati taya, ang mga oil companies hindi man na sila, let's say, maghabyog ang world market, magsaka, pila pa man adlaw, may mga stocks pa man na. So, kapamintaha bala sa sitwasyon, while reviewing to, pero mayo naman ay magpungko ang bagong administrasyon, hopefully, no, mahatag gid na sang mahatagan na sang solusyon, no, hopefully nga masuspend most for the meantime, kaya batang ang tax kinanglan tana mo, pero iniya direkta nga makabenepisyo sa mga drivers. So kung magdubo presyo sang gatong while reviewing kung anong pwede mo to mahimo sa oil deregulation law nga napasar na diya sa aton sponsod Pilipinas, why gid tupa amo nang nagapabakho sa aton tanan, especially sa mga utod man naton yung mga drivers. Hindi lang again sa mga drivers kita tanan, we are all affected. Mangin pa ang may mga pribado nga mga salakyan, mga ambal ka nga ti may kwarta na sila, kaya ma-afford gani sila, pero ti gagunto man
kita tanan gaagunto. Pigado kag kun may salakyan ka man, no? Makon mo yung magsige lang niya sinaka ang presyo, no? So amo na tani, and that what we are hoping nga mahimo sang incoming administration. Siyempre, hindi mo man madukdo ng incoming administration kahit man pungko mo. Tianhon mo kay why na nahatagan pagtamod sang outgoing administration. Tiano kanton ta sikota? Manog tapos ng termino, wala. Halin pa pagsugod sang 2022 nga supposedly amo gid ning panawagan ta. Suspension of excise tax. Ginhimo na ni sang Canada, sang pila ka portion sang Canada, and to sa iban man nga mga countries nga dibla ti kita tani hatagan tani sang pagtamod subong tanawabla isama ni sa ka-factor ya ang gera to sa sa Ukraine nga gina-invade sang Russia. Isa ka agatos ka adlaw na? No, malawig-lawig na. Humalin sang nagsugod ang giyera nga ni tiway pa. That's why tayo pangamuyo sang giyera. No, maski ano pa kalain sa sitwasyon tayo hindi tayo magyera, maano na lang ta. No, so kay imagine na ang epekto sina, no. Sige, ma-pause kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik balikan tayong dugang pang mga balita sang patrol. Diri sa ato niya nga pagpangalagad. Dali lang kid ha. Stand by. Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, Sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Balikan nato na. Dugang pa nga mga balita, no? Madulong sa aton sumong yang agadri sa aton nga aparatuntunan sang patrol. Dodri sa aton nga aparatuntunan sumong yang aga. Bantayan ta karon sa gabi oras diri sa Pilipinas sa mga more or less alas 8 sa gabi, no? So, ang hampang ni the Filipino Flash Donaire, no, kag ni Naoya Inoue, no, hampang ni nila kiti. Grabe man ginabantayan ginato sa Japan kay kitag bantay man nga mga Filipinos kay si Inoue, grabe na to perte kung may Pacquiao kita do amo na kasikat na siya tama sa Japan. He is undefeated. That's why sang 2019 sang nag-atubangay ni sila nga duha. Daog si Kwan mo si Inoue man. So sa 22 yan ang adan kahampang ni Inoue, 19 knockout. So during that time, sang 2019, isa sa mga wala niya na knockout si Donaire. So that's why nag-rematch ni sila. Gagambal si Donaire, babawi siya. Pero sa edad, syempre 10 years old, ang 10 years ang gap nila. So ginambal ba si Kun. But we'll see pa nga mo yung antakag kabay pa nga pauli ni Donaire ang kampiyonato. Nabalikan tanay si Bombo Grace, no, sa dugang pang mga balita madulong sa aton subong yang aga. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, may isa ka lapsag na sapwan, no? Patay na galing sa barangay Punta Taytay, Bomboan. According kay Police Major Junji Lipa, ang hepe sa Police Station 9, ini nga lapsag nakita sa duha ka mga persona malapit ni sa baybay sa ginako para sisi Bomboan. Sa Punta Taytay, no, gibili na nakapoto sa plastic. Wala nakabuhi. Ang ini nga bata, Bomboan, duka fully grown na. May na-attach, ako na-attach sa gihapon ang umbilical cord, no? Sa iya sa nga Bomboan, no? Lawas nga kaga. Ang ginalanta diri sang kapulisan nga posible ang iloy sini Bomboan nagbata bala malapit dira sa area nga hindi mataga dira. As in fully grown na gid yang kumbaga fully developed ng bata. Na bata gid siya ya. Yes, Bomboan, na bata gid saya. No, amo na ang hambal ni Surgeon Juliba kay nakita gid ni Bomboan nag-attach pang umbilical. Lang ya. Yes, Bomboan. Handa ambal ko Bombo Grace dayon ginhaliid ya lang sang iloy. Yes, ginputos siya Bomboan, no, bata. Hindi pa mambal, no, kung ang iloy ginagputos kay kung ang mga kapulisan ta magambal, no, labi na gid si Police Major Junji Lipa. So kapag ulang gid bala bunag, no, dason kay dayon. Kay tungod Bomboan nga siguro nawad-an sang kabuhi, ginputos na lang ni sang iloy, no, nga matago ya o kun expose ni ang bata, no, kag wala yaman
Yes, Bamboan. Go ahead, Bombo Grace. Oo. So, Bamboan, wala pa deklaro bala nga investigation kay tungod nga nasapwala ni ang lapsag nga wala sang kabuhi kag may possibility nga ang Iloy sini Bamboan nga nagbunag sini nga bata ang ini taga dira sa barangay Punta Taytay kay kung taga dira Bamboan nakita na nila mo no nga babae bala nga nagabusong Sa ti diin nga gani makita nga sa specific nga na lugar? Yes, Bamboan. Sa diin gani sa Punta Taytay specifically? Sa Bamboan sa isa ka baybay no wala man gid na Higad kung baybay. diin. Yes, Higad basta baybay. Yes, higad baybay Bamboan basta sa barangay Punta Taytay. Ano oras na sa Puan? Actually Bamboan aga ini nga adlaw no sang kagapon Bamboan. Yes, kagati Bamboan ining bata ano nga posible ano ni siya pag-umunag kay tungod nga kompleto na gid siya no kompleto may nasang upper extremities o lower extremities Bamboan no kag ang naglalantaw diri sa mga kapulisan ta posible nga gin-abort o kung buo na gid no ginbunag na gid Bamboan kag nawad-an lang sang kabuhi kag may panawagan man no ang hepe sa Police Station 9 nga kung sino man sino naghimo no Bamboan krimen ining ginhimo iya no kay tungod nga putos yan no kag gipabayaan man lang no especially kung nanay magini naghimo Bamboan ti kaluoy man kag kaano sa imo kadako bala nga sala no bilang isa ka ginikanan nga tani bury mo lang siya bala no o gintagaan mo bala sang decent man nga paglubong ang imo nga bata kung ikaw man gid ni ang naghimo bilang isa ka Iloy Bamboan. Ti amo gid tapos inablang na bunaagya pa ang bunaagya ng bata. So amo na blang ginambal nila bla Bombo Grace nga ka-unfair bla. So kadamo sang gusto makaangkon sang lapsag nga ti na inabla amo na hindi makaangkon tapos ikaw may opportunity ka nga magamos na ihalid mo ti ano ka irresponsible nga ti ginimo mo man gani no ti anhunta na iya karon may mga circumstances beyond pero why hindi na iya rason nga ihalid mo or amo na bla ibigit mong bata mo ti worst why pasang kabuhi. Yes, Bamboan kag ini nga napatay nga lapsag no nga nakita nira sa barangay Punta Taytay ang Bamboan gin turnover no sa PHW kon sa barangay para nga matagaan sang maayo no nga paglubong Bamboan. Ay subo man sige anyway ano ni nang gurong Iloy man mo katulog pa siya sini kung anong pagkahimtang ni Bombo Grace salamat gid. Yes, Bamboan. So ato na kuan Bamboan sa update ko may update magid no sa bahin sa Iloy. Bamboan ini si Bombo Grace din labaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa dugang nga mga balita gidulong sa aton subong yang agay. Neblang subo no. Neblang nang feeling mo blay na ano ni nga kung ano pa man yung mga circumstansya beyond sina kung ano man ang ginaagyan sang Iloy. Hindi ginaya rason nga iwigit mong bata mo. Yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Okay. Nagsugat na kami ni Bombo Lindsay, Bombo Anthony. Okay, sige. Magahatag sa imo sang isa ka gabi nga great musical show sa duha ka oras nga concert at the Plaza Sumugod Lasay sa gabi. Sa sining event, napulo ka mga concert at the Plaza Mugs ang Iga Raffle to all the patrons. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 32 minutos makaligad ang las 5 sa agad. Shakiron na ang aton nga mga sister stations. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga man sa imo. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, tinagaapilar ni subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang head sang Department of the Interior and Local Government Bacolod nga sundon gid sang incoming
kag outgoing administration ang memorandum circular sang ahensya nga ti dapat matigayon gid sa deadline noon time of June 30 maaplastar na gidya ang transition kay naibaluan naton Bombolin si Bombo Radio Western Visayas nga ang incoming administration bagong administrations Bacolod no si incoming si Mayor-elect Albi Benitez samtang outgoing naman si Mayor Bing Leonardia. So amo laman na ang smooth gidya nga transition ang ginapanawagan sang DILG Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ti ginapabugal gid diri sang alkalde sang syudad sang Himamaylan sa probinsya sa Negros Occidental ang ining pagdaog bala ni Gwendolyn Forniol nga ginkoronahan bilang Miss World Philippines 2022. Bombolin si Bombo Radio Western Visayas ti sa interview ganin namo dis Bombo Radio kay Mayor Raymond Tongson no ti proud gid siya nga nakuha ni Gwendolyn ang corona sa ikaduha sini nga pagpasimpalad sa Miss World Philippines. Amo ni before nakapasakop man siya pero naka-land siya sa top 15 but this time nakuha gid ang corona. Di syempre taga Drias amon sa Himamaylan sa probinsya sa Negros Occidental. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita no kag speaking sa gyapon sa probinsya sa Negros Occidental. Dito naman sa Hinigaran, tinagapate ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station nga may kaaki gidya ang sospetsado nga sa karon ginahibalo pa ang identity sa pagluthang patay sa isa ka tricycle driver sa Dalan Lopez Haina, Barangay 1, Banwa sang Hinigaran sa probinsya sa Negros Occidental. No, nga natabo kung sa din dead on arrival si Leonardo Espinosa alias Adoy, legal nga edad kag residente sang Pantalandaan, Barangay 1, Banwa sang Hinigaran. Kag speaking sang patay, timiari diya Bombolin si ginhalid naman yang lapsag na no man yang nasapwan na lang, naka-attach pang umbilical cord na lang ginatawag ti fully developed naman puta balo na bunag gid siya Bombolin si Bombo Radio Western Visayas sa diri sa amon sa may Higad Baybay sa Barangay Punta Taytay no kahapon isang aga na tabo ting lapsag ti way na gidya way na sang kabuhi ti ginaibalo sang kapulisan sino naman ning iloy ning nagaliid sini or nagwigit sining lapsag sini sa Higad lang gidya Baybay nga wala na sang kabuhi. Amon ning mga balita namon diri sa bay syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, no, sa mga balita manamon diri sa Roa City kag probinsya sang Capiz, tinaghatag sang pathag ini nga si Pinky Jimena Casador ho, ang asawa ni Oliver Casador nga ko sa diin siya ning ginabasol sang pamilya kun nga man nga ginsunog ni Oliver Dodong Casador ang ilang nga balay nga dadalasa pa ning balay sang amay niya kag sang utod kay tatlo ni ka mga balay na sunog ng ligad tong nga gabi diri sa may barangay Kugon kay Bangod nagpangimon ining si Dodong si Oliver kay ang iya nga asawa nga si Pinky ang nagkadto dito sa sapian kag nagbinayli. Isuno sa kay Pinky lisensya man siya kuno kay Dodong sa kay Oliver kay nagapaliwa-liwa man kumbaga para makapulupahuway man sa mga ulubrahon sa balay kag nagkadto dito sa sapian nga nagdisko-disko. Wag siya kuno nag-expectar nga ti mangimon galibana niya kag sunugo ng ila sini nga balay kag nabalaan man sang pamilya niya sunod diri kay Pinky nga kun nanong batasan sang bana niya kun mahubog. Sa iban panamon diri nga balita 135 ka mga kapulisan diri o 183 sa imin ang ginpaydalom sa drug test diri sa siyudad sang Rojas. Way pa man makaabot ning resulta samtang isa man diri ka solterito ang nasapwan na lang nga patay matapos ka maghikog kag ang ginalantaw diri nga rason sining soltero ngani ang iya problema sa paghigugma. Samtang
ginapayag man diri sang alkalde sang amon sini nga o kun alkalde sang President Rojas nga si Mayor Celeste Esculin nga nakakuha sila sining kopya dito sa National Archives sang deed of donation nga ining ginatindugan nga duta sang merkado diri sa President Rojas ang gindonar sang pamilya Luksin sa tong 1956 kay man amo ning kaso mo nga ginpatindugan kuno ni sang merkado sang munisipyo nga ina nga duta pribado. Amo na mga balita namon diri balik dira sa imo Bubulinsi. Madamo nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri pataygid ang branch manager sang isa ka pawn shop diri sa may Banwa sang Kalibo matapos gani nga makitaan sang pila ka mga lastro sa iya sini nga kalawasan. Ginapayag ni Police Major Jason Belsenia, hepe sang Kalibo Municipal Police Station, nga sandig sa ilang pinakaulihing investigasyon na tumod ang ini nga suspect nga responsable sa krimen nga si Mark Archie Torrefiel, 31 anyos sang barangay Kahilo, Makato, nga mismo man nga reliever nga gwardiya sa nasambitan nga pawn shop. Na-recover sa area sang krimen ang isa ka kutsilyo nga posible nga gingamit sang ini nga suspect sa pagpatay sang ini nga 23 anyos nga dalagita kung sa diin nakitaan ini sang pila ka mga lastro sa iya nga kalawasan, particular sa iya dughan, liog, botkon kag iya sini nga alima. Magluwas pa diri Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, nakitaan man ang iban nga mga kagamitan sang biktima sa mismo nga crime scene kag maging ang gamit man sang ini nga suspect kag may mga mancha sang dugo. Samtang nakita man sa puno sang kasagingan ang ini nga service firearms sang nasambitan nga security guard malapit sa iya sini nga panimalaya. Kayman sa follow-up investigation sa mga katapos sa otoridad, ang ini nga suspect ulihing nga nakasakay na sang barko dito sa may bahin sang barangay Katiklan sa Banwa sang Malaya, kaibahan ang iya sini nga live-in partner nga ginkilala man kay Cristina Oraba, patabok na sila sa may Metro Manila. Samtang Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, grabe gid ang paghilibion sang iya sini nga amay kag iya sini nga bugos nga pamilya pati man ang mga grupo sang kababayin-an kag mga youth diri sa may probinsya sang Aklan matapos gani ang ini nga natabo sa branch manager no sang isa ka pawn shop diri sa Banwa sang Kalibo kay man tuman pa ini ka bata 23 anyos kag branch manager na siya sa siling sang iban nga mga iloy ay perte siguro kaalam kag kagwapa gid ini nga klase sang babayi rason nga ginapanan-aw subong ang motibo sang ini nga mismo nga security guard agod nga iya nga patyon ang ini nga biktima. Kay man Bombolensi waay sang missing sang mga item, jewelries kag kwarta pag ginambala binaton nga pawn shop basi ginakawan ini siya apang ginklaro sang nagapanag-iya sang ini nga pawn shop nga waay sang missing sa ila sini nga mga item. Ang pangutana subong ayhan ginrape ini siya o kon ini nga persona, ini nga suspect ginsugo lang agod nga patyon ini nga biktima. Samtang dugang man nga balita diri sa amon Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, patay man ang isa ka bakasyonista matapos man nga malumos sa Aklan River sa mayabahin sang barangay Tigayon, Kalibo. Ginkilala ini nga biktima kay Jeric Alvin Eulogio, no? Kag ini siya, or should I say, ginkilala ni Barangay Tanod Jeric Alvin Eulogio
ang ini nga biktima nga si Mark Siverio Tonido, 18 anyos, kag tumandok sang Taguig, Manila. Ini presente nga nag-star sa iya sini nga tiya nga si Evangelina Silverio dito man sa may bahin sa may barangay Alipotos, Numancia. Ginapahayag ni Barangay Tanod Jeric Alvin Eulogio nga base sa impormasyon alas 11 sang nadula ini nga biktima apang alas 2:24 sang na-recover ang iyang lawas kag way nagani sang kabuhi o kung patay na gid ang ini nga biktima. Samtang Bombolen si Bombo Radio Western Visayas na-checkyan man sang amon nga patrol kag inang pila ka mga gasolinahan diri sa amon sa Banwasang Kalibo. Sakto alas 6 sumo nga aga magapatuma naman sila sang price increase kasunod sang ini nga big time oil price hike. Amo na ini so far ang amon nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolensi. Madamog nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ging pakigangutan manaton ang labor sector representative sa RTWPB nga sila magahingyo sila sa palaabuton nga Hunyo 9 sa Department of Labor and Employment nga hatagan sila sa visitorial power kasunod man sa sining pagpatuman sa wage increase diri sa may Western Visayas. Iniagod nga ti masiguro nga nagasunod ang mga employer, mga kompanya sa pagpataas sang sweldo sa mga mamumugon under private sector. Sa pihak nga bahin, mahimo nga mabalik sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang ining mga bakuna nga nag-expire na. Sa pagpakigangot naton kay Iloilo City Mayor Jared Ranyas, tigid pahayag sa nga ang na-notice o kung ang notice nga nabaton sa syudad subong gid lamang nga adlaw. Ang ining mga bakuna nagikan man ini mismo sa may NIATF. Tigid klaro man diri sang alkalde namon nga ang ining mga expired nga bakuna ang mahimo sa gihapon nga magamit 3 ka bulan pagkatapos ng expiration date suno man ina sa DOH kag sang FDA. Sa pihak nga bahin gipakigangutan man naton ang sa probinsya sang Antique kun diri sa aton nagasaka ang kaso sang dengue didto sa ila amo man ikaduha ni sila sa mga lugar diri sa aton sa Western Visayas nga may ara sa mataas nga kaso sang dengue. Di sila to sa 211 ka mga kaso sa 2021 subong sobra pilo ang nagdugang sa ila bangod may ara na sila sang 521 ka mga kaso sang dengue. Kagati sa dariman sa aton masabahin man diri sang mga nagakatabo bala grabe nagidiri subong nagakatabo do hindi lang tawo ang ginapatay nila sa amon diri kahapon riding in tandem ginpatay di ang isa ka sex worker dira man sa Negros Occidental ginlutang patay man ang driver magin haliid pangalapsag sa Rojas tigin masunog man toya sa nga banang ila balay tungod lang sa pagpangimon di sa Kalibo may ginpatay man nga branch manager sa sulod mismo sa nga ponsya pang masiling baladamo ka pamangkot sa noo pa niya mangin malinong kag masiling nga abi naton nga safe ang mga pumuluyo diri sa Pilipinas man bomboan. Amo man gani Bombolensi no do inablang do hindi ka naka-inchindi nga may ara nga ihaliid mo lang lapsag nga may ara yang nga do sa kainit mo maniro ka or may grudge ka maniro mamatay ka gid siya. Do amo na gid na black ka dasig kita mag-react sa mga bagay-bagay kag mga sitwasyon bala Bombolensi Bombo Radio Western Visayas hindi ta ka-inchindi kun hindi ta man guro pwede ibasol sa gobyerno alone ti base sa panimuot gid na kun ano na sa isa ka persona kun isa ka tawo Bombolensi. Amugid sa paminsaro na lang naya sa nga isa ka individual ding ini nga mga insidente dako na niya nga pagpanghangkat sa aton nga mga kapulisan like for example ang ining mga pinatsanay diri pamapalupok ka lang yan sa posil mo sa isaya ka tawo dako pagsalig ta sa mga kapulisan naton nga masulbar ang ining mga insidente hindi lamang diri sa amon kundi sa iban pa nga bahin sa pungsod Pilipinas. Hindi niya pwede nga ma-case close na lang bala nga wala man lang matumod ang may kahimuan sang sining mga pinatyanay ang yara sa likod sa mga pagpatay sa sining mga tawo Bomboron. Ati oo gid
Lalo na ining pinaka-latest dira sa may Aklan ho, no? Ining manager sang isa ka pawn shop nga ti way pa diri mabalaan kung ano gid ang motibo, pero base amo gid nay nga magplano nga magpangimulos kay bangod nga ti kompleto matugiling mga items to nga wala nagkaladula kag ngaman gin patay niya gitubay, no? Ay ni siya kabalo nga ti syempre may mga pamilya maning babae ti kag do kasakit sini sa part sang mga pamilya niya sini nga sa lamharon niya nga edad ni munigin patay gid sining suspetsado to, Bobo Lindsay. Amugid ti dapat padalman man sang kapulisan ang ining motibo kay ti hindi man gali pagpangawat. Wala man gali sang maging kuha to sa sulod sang maisa ka pawn shop. Ti ang ini Bombo April ipaidalom pa ni sa autopsy ining bangkay kag di na subong ang gwardiya sa ni Bombo April. Roger that Bombo Lensi, no? Kag ginpaidalom na ini sa autopsy examination kag nakitaan gani isang lastro, no? Sa nagkalain-lain nga parte sang iya lawas, partikular sa iya dugan, liog, kag ini nga iya sini nga alima. Kag ang suspect Bombo Lensi, bantayan kay may development na kag may preskon. Subong adlaw alas 10:30 ang Kalibo Municipal Police Station apang ang pinakaulihing balita no report nga amo na baton dire kag of course maghalin man sa aton sini nga mga katapos sa otoridad ulihi ini nga nakit-an sa may bahin sang Katiklan sa Banwa sang Malay kag nagsakay na ini sila kakaibahan pa upod niya pang iya live-in partner nga siling niya didto Bombo Lensi sa amon man nga ginpatigayon nga of course independent investigation sang investigative section sang Bombo Radio Kalibo siling sang iya sining nga mga kaingod didto nagarush gid ini nga duha ang suspect kag ang iya live-in partner kag siling din kamo makadto didto man sa may bahin sang Metro Manila kay kadtuan namon ang akon iloy nga ginaatake sa Tagipusoon. Amo to ang iya alibay Bombo Lensi apang likod sa ihibalo sa iya sining nga mga kaingod nga inigali nakapatay na sang tawo Bombo Lensi. Ti isog ka mamatay sang tawo dayon maalagyo ka. Ti kabay pa nga hindi ni pagpatulogon ang ining gwardiya si Mark Archie Torrefiel. Hindi ka kuntani noy pagpatulogon sang imo nga konsensya. May utod ka man, may pamilya ka pa, kabay pa nga hindi man ni sila maapektuhan sang imo nga kahimuan. Sige lang, alang na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Salamat gid. Bombo Radio Western Visayas. Huwag naman kita makabi na minabili niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde Foro II. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Matapos